Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Tanbay sa Action Night Patrol magasunod sa dili ginamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate drugs. Aksyon! Night Patrol! May gabi sa liwat, kamusta naman mapalag ka naman para Mateo, Region Wide, mapalagad kita sa nabilin isa ka oras, 17 minutos, karanggan na Webes, Tetsa 13. Webes na mag-edisyon sa inyo sininga para tuntunan silandan niwat naman naton gamangin kamulog ang bilog naman ka porsa sa ato sininga news team ato sininga mga correspondent sa liwat na Manila sininga pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report blotter entry record of events opisyal nga nawalag sa police blotter entry aton sininga kapolisan Central Southern kag Northern Negros. Of course, ang ato sinimata kagdurunggan oras sa kagabiyon ng ato sininga patrol to cruise and patrol kay na pa nagalambiyong sa pila kabahin sa Metro Bacolod ato naman liwat kabantayan ato naman liwat nga himulsuhan amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon anano man nga mga eventualities from where the action is. John Diaz maga-responder back to back sa aton nga piloto Aksyon Papang Nixon Tahom. Ato mga pagbantay sa pinakaulihiman nga mga balita update sa nasyonal kag international ang monitoring center sa Aksyon Radio Bacolod ginaman ni Aksyon Dale Salazar. Updan makita sa ato sining nga mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup diri sa atong nga IT expert Aksyon na JM Baikin. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Syudad Sang Bago, ang puwersa ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas sang Batang Suay. Sa kinandan ang inyo sinialagad, ang inyo siningang kurman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa labilin isa ka oras, 15 minutos,
nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Ang nga porsyon sa ato sila nga pagpangalagad ginadulong sa inyo sa kalawan sa Santon Plus Herbal Capsule. Nagabulig pabakod sa aton nga immune system. Nagabulig para nga mangin maayo ang sirkulasyon sa aton sini nga dugo. May mga ginatawag ka skin problems, gum disease, dako ang mabulig sang Santon Plus Herbal Capsule kung ikaw magatumar adlaw-adlaw. Santon Plus Herbal Capsule, mabakal sa bisan diin lang nga butika sa Bacolod, kag Negros Occidental. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Kini mga porsyon sa ato sila nga pagpakalagad ginadulong man sa kalawan sa Dr. Alfred Aksyon Radyo. ang ini mga ban sa ato sila nga pagpakalagad ginadulong man sa kalawan sang Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago Sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radyo. sa aton nga mga motorista extra lang nga paghalong padayon ang pag-ulan-ulan diri sa syudad sa Bacolod off and on ang ulan. Hindi gid man tayo yun, pero may best ko isa nga baskog siya, may best man ko isa nga mahina-hina siya. In fact, ang ulan halin kay na sa ugto hasta sa hapon nagpabaha sa pila ka porsyon sa Bacolod, labi na gid sa mga lugar nga nanubuan la. Mga dalanon diri sa Bacolod nga nanubuan naka-eksperyensya sang madalom-dalom nga tubig haling sang ugto hasta sining hapon, pero ini nga kagabihon way tsansa nga hindi pa magulan kay nga
nagaitom-itom ang galom sa kalangitan, indikasyon nga magapadayon ang ulan sa Bacolod kag Negros Occidental. May mga baha-baha mga sa pila ka mga banwa kag syudad. May mga pagtaas-taas ang tubig. Again, let me remind sa ato sila makaaksyon sa mga balay kada nag-istar sa pagigaron sa Suba, same man sa mga pagigaron sa Baybayon. Extra lang kapag halong base magtaas-taas. Kag magsaka-saka ang tubig. Mga balay nga nag-istar sa mga higad sang pangpang bla, mga pulupilas baw, halong kita. Diba si pura palayo lang matipag bala. Makalandslide baw, delikado gid. Ora sa kakabihon nga nagapadayon ka mo sa biyahe, ang dalan madanlog, naginagid ang dalan nga asfaltado, sa palihog lang hinay-hinay gid ang pagpadalaga. Kung hindi malang emerhensya, kung managpuli na, hinay lang sa pagpadalagan. Importante, safe and sound pag-abot sa imo destinasyon. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 9:52 na. 8 kapalitos para bilinantes kita magaungot sa taklang alas 10. This time, i-check ang atong sininga Patrol 2. Ang atong sininga Crosswind Patrol ato naman iwat check yaron. Hibaloon ang sitwasyon sa Metro Bacolod. Sa report ni Aksyon Jan Diaz, sa iya nga destinasyon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol! Field Reports! Yari sa Aksyon Jan Diaz sa Patrol 2. Observation sa report. Jan, may gabi. Jan, please come in. Ano na naman ang kagabihon, mga aksyonerik? Ara pa? Ara pa, katulad na lang sila, no? Oo. Pero at least hindi na kita mo sinakatudo bilang nga pariyo kay nasa ugdo sa aga, tub-tub magapon nga do gabubo lang sa gabubo, no? At least sa mga gabi, matulutugnaw na lang ang panahon, nagkulukalma na siya, no? Good. Hindi na kita mo sinaksyonarek tudo kung ang pagbundak. Tinatog naton nga ulan. Ay, doon ang mga lugar kaya nga medyo ng dalom-dalom, nagsubside tubig na dyan. Ang isa na nagidabilin, kakamo, ginipiruman, ang ginabalantayan, ang dalan diri sa may Gatuslao. So may nabalalikod balasang diri sa may Barangay 4, Blacksonerek. Masamig na dayan na doon nagataas ang level sang tubig. Dara sa may kuan, sa may Imperial Court. Kana. Oo, kaya daw nanubuang ginada kayo nga lugar eh. Wala pagigwaan ang tubig, be. Sa panada. Tayo daw karkitid, ganda sa mga kanal, dara Actionerek. Dahil na problema na sa una sa mga tao, da nga nag-istar da, kaya daw wai bilas ang guwaan tubig, da kaya kapundo lang kapundo da. O kadugay, magsabsay. Oo. Naligad, nakita ko na dahil, taga Barangay 4 ang council da. Okay. Dagang ipila nila sa mga volunteer, guro mga tanon, nga ginpang tinloan na ang kanal. Sige, basta gani pareho to kayo nga ulan, nga sige-sige. Tapos kabundak pa at di magsupon ginadara ang tubig. Kan kanan, di ina makatag sufisyente sa pagdaludo sa tubig, aksyon dyan mo. Mugid aksyonerek. Unless nga may agyan sa kadako nga buho or imbornal or tamburo nga dara sa magagi. Muna sa hanggang katabo, no? Oo. Like bala sa may, di ba, usually, magtulot taas-taas ka magbaha dari sa area sa Gatuslao sa Barangay 4 kag 3. Ang NGC, gabahagin man namong. Okay. Sani nga gabi, bilang paglambiyong ta, kita na doon wala gid, wala nagtaas o kung nagsakang level sa tubig dira. Pero may tubig yapang nga nagpundo kadali da. Mayara, pundo kadali. Pero traffic siya nag-subside. Oo. Kabalo ka, dumduman mo nga pertido ng trabaho nga kada mag-traffic report kita. Porti ka na ng traffic ko na po naligag na mabinulan. Oo. Lagi siguro, amo na ning resulta sang ilang construction traction ereka. Particularmente na sa drainage kay manti daw na ligwahan man dry kag buligan man bra. So, ang paghubas ng tubig, dali da, hindi ka nga
trabaho ang ilan nila ginubrang nga mga tamburong. Amo gina sa action erect, no? Mm. Ay padala ko ba nga nalagway kay action JM. Okay. Ang ilibot na ton karon nga gabi. Ining mga hapon. picture ka na kitaan mo nga nagalagaw ka, di nga mga lugar ni? May ari diri areas ng NGC. Okay. Abla sa may circumference rin sa Burgos nga area. Oo. May ara direction rin kaya sa may Lacson diri. Mm. May ara man sa may barangay Bata kay dito sa Bata kay na tigito man ang bukbo kaulan mong. You don't know, ang Mandaragan nga highway, kamusta dyan? Mandalaga na yun. Especialmente dirang Robinson. Hindi naging action eh, kuhay naging masado, ginagataas ang libas ng tubig. Ate, butsilingon kagana nga ilang nga mga tamburo nga pag-udang din kayo. Ipasiyupan, iguro ni Sir Jo Marie Vargas, bla? Laban. Gin pa preparare iguro kay do maula-ulano ng ulan. Except na lang, sa mga balay, ginagsuy sa mga purok-purok na bala mga suludlon, Oo, may ara gid man. may ara ginaya nga nagataas ginang libas ng tubig. Ang likod gani siyang SM dito, nagdanaw mga ganada. Oo, paglabay namon, especially sa tubang, bala sa Manukan Country. Oo. Adala sa may barangay 10, dara yun ni Kapitan Alcantara Damping area. Oh, yung Kap Alcantara nga teritoryo. Oo, nagataas gimna dang levels ng tubig, abi. Oo. Sa sige-sige, buong ulan, kay dra yung area, obvious ginaya nga nadalman, ginagsurari, kay titaas gadaan ang SM sitting area dra. Hmm. Dari pagin may ara, dra ang plaza na dabla, ang higaan na draksurari. Okay. May ara pagin ang ka barangay 10, Madukan Country, at do kaluson kagid. Sulited ang drabi, wala pagin reconstruct, wala pagin banakay, o liwat ang dalan. Oo. San pang tamburong, so mo na nga do, hindi gina mo sila karasik ang pag-subside ng tubig. Hmm. Understandable at ang area kay di kung ang tao naton so tayo naman nagkarabagin man lang ang jeep Hmm. so ay ang tao nga nagkakati do wala mo may gaubog sa tubig baha dra no Okay. compared mo kung sa ibang like diri sa may gatusla may mga cases ganyan nga nagkarakat ang aton nga mga ka-aksyon even dito sa may circumference road may mga katrabaho sa BPO nga malapit na ang ilang establishmento nga kalabanan ginagarakat sa kinitandala nagatabok abi kagiban pa Hmm. wala nga dapat isa ginadigto nga improvement action na Eric, no? Okay. Ang sa mga sitwasyon naton, ang gabi, ari kami din sa may area sa plaza publika. Hmm. Manamon, i-check na naton kung marami nag-ooperate ng 24/7 nga mga opisina sa gobyerno. Ikabalo ka Eric, ang sa pinakauling nga report na ginpagwa sa Bacolod City Government Center ng BCGC, iniblang report nga kasi, di ba naka-lockdown ng NGC? Hmm. Singon, hindi sa kadto dito sa NGC kang mag-transact. Pero nag-anunsyo pagi sa City sa Public Information Office na mayara gali action erect nga mga opisina nga nag-ooperate sa gwa sang NGC. Hmm. So like for example, abi ay dito ko plus action JM ng City Mayor's Office ari di sa may public plaza nga opisina. Okay. May number sa ganing ibutang makatawag na lang siguro ni 700-1782. Ang City Administrator's Office, yara dari sila sa mga action sa may Tourism Satellite Office, bala sa may Bayanihan Center, dari bala sa may lapit gisang SM City, sa tupad sa CIDG Action Erect. Okay. At dari na subong ang opisina sa City Admin. Ang City Treasurer's Office, yara kono sa may old na City Hall. Ang DSSD, Mascara Hall, di ba lang kung Mascara Office, di ba lang sa may tupad sa NPC? Oo. Adri ang DSSD Action Erect. Hmm. Ang DRMO, di sa Quiapo nagpabilin sa Old City Hall. May mga numero sila nga ginpagwa dre para hapo siguro mag-coordinate kung may mga kinanglanon nga transaksyon. Sining lima ka mga opisina nga padayon nga nag-ooperate. Piyak nga gin-lockdown ining Bacolod City Government Center Action Erect, no? Muna, ang na sa aton nga mga ka-aksyon nga tanda nila ining nga mga area na may kinanglanon sila, no? Kami pinayon ng Japon na malambiyong, in-check namon ginang baka 4. Tita mo, damo mo ito nagkaladak pa nila. Karoon ng nangadlaw, ha? Ining wala nagasuksok sa face mask. Doon nagadangat mo ito sa pulo. O, pulo. Tumok, kasi sa isa ka blatter, may 4. Sa ikaduwa, 3. Sa ikatatlo nga blatter, sa kitangko, 3. Pag-ied, sa pulo, gid, no? May harapan na nakasunod sa may social distancing, 3 ila. And then may curfew, itong isa kabilog, babae na dakpan nila, 20 anyos, nagwa sila balay. Wala maguro kinanglanon, gid. At gid, blatter, gid, aksyonerek, sa area sang police station number 2. Anyway, congratulations, great, the return of the comeback, ikimatod-tuod, the newly installed police station number 2 commander, Police Captain Leo Estopa. Si Captain Stock, ano balik ka Hepe Station number 2? Yes, aksyonerek, no? Okay. Effective kahapon. Okay. Effective kahapon sa ng panibagong station commander, nagbabalik lang
station commander sang police station number 2 kay kahapon ginpagwa ang order. Pero may concurrent sa ito na kainang storyahan ta. Okay. Concurrent ito nga pwesto action direct, no? And then, si Police Major Sherlock Gabana, nagaulat subong sa nga panibago nga assignment, kundi naman sa nga ibutang area action direct. Okay. Para sa subong sa may headquarters. So, amo na gani ang balto ng tutuod, ganila return and the comeback ni Gani. sa nga police station number 2, Police Captain Leo Estopa. Ging-confirm niya na sa aton sa nga kitang sige man libot-libot at ang bako do kamayo gid sang imo nga plastada nagbalik agid sa imo nga longga, no? Si Major Gabana arane sa headquarters. Posible siya gyapon ang panguna sa tracker teams Yes, action direct. Sa gyapon ang assign dira sa ina special assignment. contact tracing. Contact tracing, no? Okay. Pero ang bahal ko sa iya, do ako ni pananawan, imo niya pag-relieve sa season 2, base do promotion, kinikido ba ko ka lang ginawardan mo? Okay. Ati, ang bahal do hopefully nga dira-dira, gid, no? Iti, damo available nga mga pisto sa quarters, eh. Hindi gapatimangan ko daily dira sa Major Gabana, medyo ala performance. Good performance in the sense kati part sa promotion ko ng pag-relieve siya da. Puro, kiti kinanglan niya man ako mga lain pag nga pwesto taas-taas bla. Wala ko sa mga promotable, kinalanan nila mga key positions mo. Ti, amo gina para makadayon ang iya nga pagka-promote na after Major, ti Police Lieutenant Colonel. So, kinanglan niya magkapyot sang isa ka posisyon action direct nga mo tambal mo key posisyon. Amo nang ilang nga kinanglanon, ti, kung gaan sa karon key posisyon, ti, panawagin sina road to promotion. Yes. Ayo man akit si Sir Estopa ni kaulat naman ang isang promotion niya kitapos naman schooling. Pag wala abot si Stupa, performance-wise, wala man problema. Tinanda naman na nila sa backup to kung ano kag nabala nila kung anong performance si Sir Estopa. Sabi nila kayo na-relieve si Major Gabana, hindi magpadayon ng drug operation ta. Mas mag-exido pagin si Captain Stupa. Ano man, buong paginabi nga sa ulado, yun na daw nagbalik lang sa do refresher na naguro siya. Gani man. At ito pa, ito kapos yung nangiplastar. Dahil paginabi nga para sa posisyon nga concurrent. Okay. Na mas sapos pagit siya kay di inang information dra malusot gina siya tanan action direct, no? Mana naman ginayatak ang posisyon kay galikati hindi na pang kay posisyon ang CDO eh. Naman na CDO kay Kwan kay Major Gabana. Oo, galing kay Tigong kay posisyon. Oo, kilala na mga operation chief kada, deputy operation chief, deputy for administration. Amo na siya. Amo na mga kay position nga dapat pang promotable mo. O, tisubong, to, kompleto sa man eh. You have Colonel Piñas, Oo. Lieutenant Colonel Palge, Oo. Pangge gali, meron Pangge. ka man Lieutenant Colonel Liada, Oo, Pico, araman. Sir Pico, Tiara man, Oo, mga pang kay position na mga pang promotion na. o si Sir Rizuma, ayan na subong ang IDMS, Oo. ti miyara da isa vacant, I think pong miyara dara sa iya ka operations division. Ti congratulations. Operation, laban-laban ba sa mabutang si Gabana, operation chief? O, ti laban-laban, ginakay sa nga daan, subong sa contact tracing. Oo. Siguro kung naman plano kay para si Colonel Yada katutok man sa bilang deputy action direct, no? Kasi masyado rin man katrabaho. So, ang trabaho ni Major Gabana, kasi kung natawon mo, ang inatawag nga posisyon kag sa ang team leader sa contact tracing, ti makapoy-kapoy man na sa part niya mong. Taniyawan man sa iti. Wala labot kasi, siyado man sa kasupo, kag-resibo, ban sa drug operation. Oo. Ti wala labot sa mga problema, banda siya sa police station, ti daw ka loaded ang posisyon ni Major Gabana. Ano man, San paano naghagan-hagan ang iyang ang iyang responsibilidad? For sure, breaker ni Anay sa iya, no? Yes. Amo naman ba ko, Colonel Binyas, pag mabala, ginawa ka danay, sir. Ginawa ka danay, para kakuha ka naman daw at builo. May man lang si Colonel Binyas na magkulo ka lagi isang tao, man mo. O, ito yung mga konubla, Kasi minting, at kinatanaw yung man ang tao, yung nag-obra siyang tsakto, plus, nga kukunitanaw yung promotable tao, ito ginasuportahan man ni Colonel Binyas. Ano man, ang mga development diri sa paglambiyon naton sa mga police stations palibot sa syudad sa Bacolod. Kabalogid ko si Kapitan Madeline Diaz ang barangay ito. Oo. Welcome back naman na si Sir Estopay. Oo. Si Dubduman ko ang association na sa mga barangay kapitan eh. Si Mayo ginakay tiara dra, no?
Yung makakson mo na, sa gihapon, padagit na din nagalambiyong. Ay, naging masado, bislakyal ni nagalambiyong sa dalan. Kaya na kay Corpio na kinatimprano pala sotso. Ano yung mga kita mo na lang din yung mga van? Huwag ka naman sa nakitaan nga mga nagkalabiling nga mga pasahero da dyan. Away na, kay do subong doon nunuto silang sunirek. At siguro. Temprano, basta kapulit ka ang mga jeep bala. Puta sa nga sumugod itong agin mono, itong jeep do sa dumanan to. Oo. Agkasulubra man ng jeep ay. Tuod ka? Sulubra ng At jeep. timayo man, nakita ito si Sir Pano na makomodate ang mga pasahero, especialmente sa magabihan, magpuli bala dyan. Ano man, ang bako, mas mayo na nga magsulubra. Hindi naman kulang. Hindi na magkulang, kaya kung may magkulang, dami malakat-lakat sa dalan. Laban, gini. Na dulod delikado na, no? Kaya subukan tayo pa ron, kapigado, nalikro kita ka na laing elementos dalan, karon kagtripan, ka disgrasya ka pa. Laban. Amo na mas mayo man na subunga, kasi may kita na to diri mga pribado nga mga salakyan, mga van nga nagalambiyong, pero klabalan, sila diri ang sunod, mga service vehicle, balasang mga BPO company, Oo. nagasugat na lang lang sa ilaman tagsa ka mga empleyado, kasi para masapos kay kung gabi, wala na dyan, mong pang pasero nga salakyan, para masapos sa ila, kasi lagi diri, sila, no? Ang detalye sa mga balita nalipon sa patrol, sining nga gabi, bantayan sa itong mga pagbalik report. Pero sa itong tanan ng mga kausyon, tandaan na isa sa marason sa pagtugas sa balatian. Nagpahinga gawgit, ang agad sa kaon kuno balot. Amon sir, amon guro kape, no ilang guro apadala ni. Kung ka pangagad ka na gitman ah. Dani kay kabalo kasi ang sunere, pwede ka sa balot pe, no guro binahon niya ni. Birahon ta na iya. Oti ko si kap guro kap, pwede kita inform na ko kung may penoy kada sunod kadlaw, kay ti pwede ka na namon hapit. Na iya. Manay ano. Correct na sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Sunas sa tula sa Action sa Bacolod. Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat John Diaz, live report sa Patrol 2. Ang ato sa ring Crosswind Patrol sitwasyon sa Metro Bacolod. Balikan talaga sa action dyan, sa siling mga action balita, dugang information sa later parts ang ato siling pagpangalagad. Ang report ni Action John Diaz sa Patrol, ginadulong siya sa
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Magabi nila sa kay Toto Ives sa pool nag-monitor sa atong sining live streaming. Salamat gid kay Toto Ives sa pool. Kaginata mi utaman dira sang may pamati sa kay Rosemary Alayon, Mr. and Mrs. Loie Di Paula and family. Sa mga tungganon boys da may gabi ha. Sa kay Ramon Bermijo, may lang pagpaurok-urok sa kay Maria Ko. Sa kay Mr. and Mrs. Manuel Ko, dira sa may Dakbanwa sang Silay. Mahal na nakapagpaurok-urok. Sa kay manang Jocelyn Song Comidyada. Sa kay manang Jocelyn Song Comidya, mahal na nakapag paurok-urok. Kay Sir Dennis Perma and the family. Sa kay Jenny Solgon and family. Sa bata ni Ma'am Hamandre. May gabi igid, no? May gabi dira kay Engineer Nonoy Garunana. Kag sa kay Ma'am Julie Hamandre sang all sector industrial sales dira sa Kabangkalan. Ang bata ni Ma'am Hamandre kaliga lantaw man sa aton sining live streaming. O Kati Verda may gabi. Sa kay Charlie Binco Cañete, aragin siya ga paurok-urok sa Action Night Patrol. Sa kay Lilibet Ninyada, mayang gabigid ha. Kagmaya lang dira nga pag paurok-urok. Pamati sa Action Night Patrol. Kay Roger Alcantara, kay Yen Tan Zans. Pa-check attendance lang si Jong Banares, si Glenn Franco Araman, nagapaurok-urok. Ibon-ibot share sang Germany. Sa kay Feli Puentevilla, kay Sparkly. May kabilang sa kay Raul Rance, sa kay Pritz Dichoso Hilado, pa-check attendance lang siya. Sa kay Manong John Bilonyo, kay Madam Daina Dinyola Martinez, sang Valladolid, kay Gama Bantog Basko, bohidlo man ko kay Toto Gama Bantog Basko ba? Kamusta si paring Boyet Kumuda? Idlaw na ko sa grupo kay Tatay Eli bla. Dugay-dugay kami nga wala tipon-tipon nga mga ka-breaks mo. Mga grupo namon Toto Gama Basko bla. Si Toto Boyet dabi ka Kumuda bi hagara kag mga pita sa GNG abla. Para nga magasadya naman kita. Tatay Ili agarad abla. Aton migo nga negosyante tas ang mga motor parts na sa may Rizal Lacson na daw garabla kay matipon-tipo naman ta. Ngita naman ta Toto Gama Basko sang rumbuan na sa akon nga GNG Resto Baro. Ay kay lapit da. Ayos, sige. Terso Solatra sang New Jersey tamang gabi kay Mr. Edwin Pineda sang New Jersey ara man na gapaurok-urok si Stella Arellano Tambuson Osal Ortiz sa Luzenda kag si Jonjon na Hikana si Joel sa Ganaganag kag Celso Bahibag ara ga monitor gid sa aton. Salamat kita kay Gary da sa Stoneheart Beton, sa kay Princess Serdarap di Loterio Acosta. Sige, i-check tara mga report na gitang sa ato sa mga correspondent. Una ta report live gikan sa Minor de Negros, Cadiz PNP Correction. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Action Night Patrol Field Report. Yari si Action Roger Gote, line number 2 sa report. Jeremy gabi, please come in. Yes, Action Night may gabi sa ito mga aksyon sa mamalita gikan dari sa Zagales sa Sunarek. Bago lang nagwa ang isa naman kay 60 Borders ang
alkalde sa Siyudad San Cades, Mayor Salvador Balingis Calante Jr. Nagini siya nga Executive Order number SGA-035-2020 nga sa din mando ini sa paghatag naman sang dugang naman nga health and border protocol sa tanan nga nagahalin sa siyudad sa Bacolod pakadto sa siyudad sang Cadiz Action Ereka. Sa section 1 sa sining nga executive order naka-partinisa rin sa natawag nga home quarantine status, home quarantine qualification. Sa din ang tanan nga mga kondisyon na naghalin sa siyudad sang Bacolod nga naghalin dira sa mga high-risk area kag sa mga high-risk area man sang probinsya sa Negros Occidental not only ni Bacolod nga sa rin ini Action Erika ang mag-undergo sang 14-day home quarantine with exemption. Sila nga exempted lang dire ang mga frontliners, mga essential workers, ang mga authorized person outside residence o apors nga sa diin makapresent sa gila sini nga mga government ID, company ID, kag subong man mga proof of qualification. Ang number 2 naman sa section 2 ang mga i-quarantine naman sa quarantine facility o kung sa mga accredited nga mga hospital ang nakasaad diri. So kung may halimbawa nga simptoma nga makitaan ang Intelligence Task Force, patigayon sila sa pag-isolate sa quarantine facility o kung hindi gani basi mag-admit man sa hospital. Section 3 ang mga business process outsourcing, ini ang mga nagatrabaho especially dira sa siyudad sa Bacolod kag ang mga nagatrabaho sa siyudad sa Bacolod sunod diri sa sining section 3 nga report nga sa diin mga nagpositive bala dira sa pila ka mga call center na gin-mention are required. Hindi sila nga nagatrabaho sila dira sa mga call center nga sa din-mention nga may mga positive. Required sila mag-undergo sang quarantine kag mag pa-RT-PCR testing sa St. Andrew Park Place sa amon diri nga healing center sa Barangay Tinampaan. Section 4 ang house visit and house visit and monitoring kung may mga nagaplano na magsulod sa Cadiz din magbisita bala sa pila ka mga mata, required sila na dapat mag-coordinate gid sa mga punong barangay, mga barangay official, midwife, mga barangay health workers sa barangay kung saan diin sila magakadto na barangay diri. So mag-coordinate gid sila nay. Number 5 ang exemption sa diin ang kadisnon nga nagapakadto sa siyudad sa Bacolod nga mag-stay sila not more than 3 days, hindi magsubra sa 3 kadlaw, will not be considered person under monitoring. So kung makadto ko na halimbawa sa imo kag pa-overnight mo ko na kaya halimbawa ma-duty ko may sa action radio dason ma-stay ko na mga 2 days sabi o 3 days hindi maglapaw na. Kung maglapaw sa 3 days pag-abot ko ni sa Cadiz person under monitoring ko na yun. So i-quarantine ako 14 days. Pero kung hindi man maglapaw sa 3 days kung magkantok ko na kag babalik man lang ko na yun abi wala kinanglan nga ako ang mangin PUM. So man klaro, action direct. Sa number 6 naman, section 6, ang effectivity sini, ang ining order, shall gali, hindi kay shall. Kasi kita ganay shall, kung gina siya, kay ang should iya, pwede pa magsinig ka shall, kung gina, stricto. O kung
shall take effect immediately. No? So sakon pa mag-epekto gid sila yon immediately. Any part of this order that may be declared void by the court of competent jurisdiction shall not invalidated the part not affected. Okay. So ang isa direct action direct pahayag sa sining effectivity nga immediately ini siya took effect na yon. Pero kung may mga ariman diri nga order nga i-declare sa korte nga void, no, dason ang korte gid mo lang mag-declare te inaya konsiderahan sang interagency task force. Okay. Kasi bali may ara na sila guro nga ti i-revise ko ng kaso magid nga may ara ang korte sila nga rin di pwede ho. No? Nga mga ginimo ninyo kasi labag na sa kinamatarong abi sa tawo sa siling COVID precautionary measures nga gindugang additional. So actually may mga question directionary kay kanamo sa mga comment kay may-ari diri nga husband niya kuno obra sa Bacolod. Sila nga duwa dason gapuli sila work sila dason nagapuli sila sa Bacolod, nagapuli man sila sa Bacolod, nagapuli man sila. Okay. So pamangkot undergo ba sa 14-day mandatory quarantine? Yes, Okay. kahit dugay nakmuda mo. Luwas ka may mara ka mo nga ipakita nyo ng inyong sila ipadirigan ni kayo na exempted sa mga essential worker. So depende sa pag-evaluate sa amon diri nga mga BHERTS sa tagsa ka barangay. Siling na paano man kami puli da 2 days tapos balik sa Bacolod dason may positive nga area or barangay nga mo galinan need gid kami quarantine ati laban quarantine gid. Laban quarantine gid action ereka. What if ang example B ang mga taga Bacolod by delivery dire sa syudad sa Cadiz pwede sila kasulod ti kon essential ilang dala ti sulod gid sila kasi exempted man essential mo. So muna mga pila ka mga gipamangkot diri nga mga comment ang ila sinerek nga mga iban guro nga pamangkot ito daw na lang nila kahit may ara man pakadto sa section 5 bali sa section 1 so diin bala na bilong ang ila sini nga mga palamagutanon. So tanan visual na lang naton nga open nyo lang o inyo lang gid i-type ang bilis Cadiz o Gion Cadiz nun. Kaya rada tanan ang sining detalye nga na plastar sa sining executive order nga kay na lang ginpagwa ni Mayor Salvador Banding Escalante Action Ereka. So muna the video ko lang niya additional action Eric nga mga COVID precautionary measures protocol nga dapat man nga i-considered sang mga pumuluyo kasi tanan kita ara gidman karon sa mabudlay na gidman nga sitwasyon action erect no? Ang negosyo gani daw laban gid sa balda pero importante nga hindi kita yung magka-COVID. Yes. Kasi amo na ang pinaka-importante sa tanan action ereka. Correct. Sa dugang naton nga mga balita na balag opisyal sa Balatarin Trisang Kapulisan, isa diri ka bata ang nagpangayo sang police assistance tungod kay sining amay naga-wild kay under the influence of liquor. Ilayon nga nag-responder mga katapos sa kapulisan pasado na las 10 ang kagabi, nagligan nga gabi na sa diin ini ang nainvitan nga persona ang dakop ilayon nanday Police Chief Master Sergeant Rodeliado kag patrolman Quales sa Portmana City Peace Action Team nag-proceed ngayon sa
area sa din amo ini ang area nga ginreklamo dira sa may barangay Daga. Dakop ini si Audi Ortiga y Centenar, 61 anyos sa edad, kag residente sa Purok Abila sa barangay Daga, Ciudad sa Cadiz, sa din siya ginreklamo mismo. Talipakay sa nga police assistant siya bata nga gikilala kay Ryan Ortega, 24 anyos sa edad, residente man sa mga lugar. So sa report na ini ang persona nga si Audi Ortiga nga 61 anyos ang yara sa ilalom sa probinsya sa Makalubog ng Limnon, kag wild nagamaoy sa mga area ang Botsilingon, alarm and scandal ang iya sininga kaso. So ini siya ang karon priso pa sa bahin sa Cadiz City PNP Custodial Facility. May isa pagid nga sa riyen ginindusar man tungod kay nagmaoy man. Indusar ini sa barangay Tanod sang barangay Solfor ang barangay Tanod nga si Joel Omandak, 39 anyos ang barangay Solfor. Upod man ang complainant gagikilala kay ACL Blanco, ang 47 anyos na complainant taga Pangayo sang Bulig. Direyon sa may Prokitalon barangay Solfor, giresponderan man sa mga katapos sa barangay Tanod. Gindakop ini si Leo Franco Jr., 53 anyos sa edad, kag ini siya ang residente sa kapuman nga lugar. Ang subject nga persona ang nagmaoy man tungod yara man sa idalom sa Makaulubog ng Limnon. May mga alas 11:30 ng takna sa gabi. Ini siya karon ang yara pa sa PNP Custodial Facility, kag posible karon man alas 11 ini siya ang tagabuyan. Sa iban pa naton nga mga balita, may mga nagbaylar sa curfew, kag hindi sila ang napatigayon sa community work sa palibot sa police station. Ginresponderan o kung gidakop na day Police Lieutenant Lister Oliveros, ang Deputy Chief of Police sa Cadiz City PNP, po ang mga City Peace Action Team, kagiban pa mga kapulisan. Ang ipandakop amo Sanday Ricardo Baranto, 64 anyos sa edad, Dines Bautista, 45 anyos, Ludi Amit, 44 anyos, Rodel Dilotina, 43 anyos, Junel Abilio, 21 anyos. Ini sila ang residente sa nagkalalang mga lugar ni Ciudad sa Cadiz. Kagyara pa iya sa mga dalanon, las 10 pasado ng takna sa gabi kagabi. Karini sila gindakop sa mga katapos sa kapulisan sa violation sa curfew na gina-implementar takna alas 9 nga dapat wala na sang tawo nga yara sa gwa, magwas lamang kung may ara ka iya nga emerensya kag importante kag balido nga rason. So kay nagin pagbuhian man ni sila, pero medyo naglimpyo ang palibot, labi na gid sa mga stockyard diri sa mga impounded nga mga salakyan. Tungod kay may salakyan din nga ito nakuha blak sinerek sa na-recover ito mga confiscate ito sa itong mga isda to kwa sa lupok bala nga taga Mindanao to. So duha kabilog to nga mga mini canters. So tubuan na sa mga tuloy lamon oy kay Petri Kadugay. Wala nila makuha da magawad. Wala alam ako ano pinabayaan man galing kati exhibit pa ni pero kon ilan ni gid Kung na gamit na sa syudad anay na para mapuslan na. Kadami daw lamon ko gatani para mislo service gululan da ano. Ay hindi niya pagulamaya kay ang dapat mo hulamon kag lantawon kon mayo ang gin-forward ko ba mo da baton mo da picture. Oy ko ka Ati karon dugay ra nay kay dapat kuha na kun kadlaga mo na padagaron na sa syudad na para mapuslan sa syudad na. Ate amo ganit ang budlay galis na kati mo ka exhibit sa korte pero actually lang daw ko status na kon
ilan naging, laging kanto sa korte. Oo, Tapos kakayo na may ng korte mga- yan, eh. Ayaw na may ng mga korte, eh. Pwede ba kung may ang korte, kung ma-service na para sa mga kung dapat kalargahan ba? Oo, mga ganun, may mga aral na tani mo nga, exhibit bala nila. May, what I mean, ang ila bala nga, sa korte bala, pwede ma-release na lang kahit na para sila negosyo. Total, nakita naman, na-present naman na. Oo. Pwede na mo, abot ka, wala nila na yagin, aksyonere ka. Dapat- Wala nila yagin patigayo na. Oo, dapat pwede na, ma-check na makuha na sila, ma-request na sila. Oo, gani, man, Hindi mo na tani, ma-request sila. Magamit-gamit pa na sang syudad ang salakyan nga ara-ara man may mga hilamo na. Oo, tibay gani ka naglimpyo gito kay na, tapos yung pang-arrange sa mga na nakpan bla sa korpyo bla, sa Ang mga gani. wala face mask bla. Nan. Dati gin limpyoan, gin pang-arrange sa mga impounded, mga motor nga na aksidente, nga harap pa da, mga slakyan nga na aksidente, man harap pa da, so Yes. mga slakyan nga na confiscate man siya kay ginagamit sa pagbaligya sa druga. So, ara, kanamo, sa mga slakyan dahil gamit lang sa illegal. Gani. Oo, kaya mo na, nga, sliko mo kanami pa, may harap na gani nga, inang, inang Hyundai, bala nga, kanami ito. Anong kaso sa sang yun din na dayaw? Ate drugs ito. Ito hindi na nayo Kawan, tablaw. hindi na kay karga na drugs siya. Ate bro, kung masakyan ko na, maklear man na siya, kasi si Bang Gasaka, clear mo. Gusto bagay, depende mo na sa jurisdiction sang korte. Gani man. Ano na yate, basta sa ilaya ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansueto, ginalungan, pandungan, musilingon nga way na ginapabayaan man na nila, pero way nila ginailamtan man kasi nga, abi mo sinere ka nga, monday nga police siguro, napad man niya ang kwande, ang ground bla, lapad. Ang compound? Ang compound bla, pati lapad. Kasi kung mo sila kaya pinakanubugin, viyos niyo, mga viyos, mga pinakabilog ni Santira, bla, kabilog kami sa police, subong ati, pwede lang niya maka-loan niya, car loan niya, damo sa mga offer, talagpo ka na sa sildo. So, halos pa lang, halos pa lang, tanang may salakyan. Oo. Oo, isa lang nga siligo kay Police Inspector Yenny Rodas, bla, ko sir, nga deputy, bla, for administration, bla. Ko sir, nga ibandi, nga mga police, ang iba diyo, patrolman, corporal, may mga service na sila, kundi motor nga lagto, may four-wheel sila. Ikaw yan sir, wala ginaw ya, tama na sa ako ng tricycle. O sa bagay, galing kitang iba na guro nga may masalakyan, pura maguro ka na loan guro na. Ano na utang man, si Police Inspector Yenny Rodas ya, sa daw ka simple lang tawa. Amo nang mayo. Way po magikinanglan nga may salakyan kiko. Amo nang mayo, simple lang. Nya kay subong may pa sa kuno estudyante ya. Damo pa sa blagi na pinaglaanan kuno sa iyang sweldo bla. Amo nang mayo nga pulis ya. Ya subong niya diyan ang once aton anay na ipahigan. Sila nga ang needs lang na yung needs. Correct. Ikaw daw nakatuon ako sa imo. Sila daw na orient pang ko ba? Ayun di purma. Pupara na, nasiding mo dagi padala ko sa imo? Nasiding mo dagi padala ko sa imo? Hoy pa! Ay na, ano ka man imo nga din ang cellphone mo? Hindi ang cellphone, may lahat ng tawag na da. Ano tupan ko Ha? Lang tawa bro da, naida kay Mayo na da, guro pili ka da kung din ka da sa una da kung sa ulihi. Ano mo nang imo opisyon nga kalaki. Ayun di purma. For your eyes only ha, for your eyes only na ha. Galapayan. Pili ka lang da. Ha? Oh, pili ka lang da. Ginapano sa Silborano. Sige lang kayo, move to close to diminution ko na karon. Oo, sige na mula.
Hindi na ako mag-second emotion ka. Oo, for your eyes only lang na. Nag-request kina amigo ko si Sir Edwin Pineda, bla. Sa New Jersey. Niya ipatarag kay Sir Roger, kaya doon namiang yun siguro. At ko, itry ko padala siya. Kailangan na sa imahanda ka may munggo ba? Sige lang bala. Kaya ito. For your eyes only. Ha? Yeah, Oh, for your eyes only. Ano ko, nakabalala mo po, tap dali. Kung si William Prias pa niya ba? Daw guma ba? Daw guma nga. Daw guma. Makuro ka daw uga. Sige lang umugin na. Depende rin sa depende rin sa pag-apresyar mo ya. Kaya ba na ako na awet na na bibi back ribs. Yate. Daw bibi back ribs ha. Sige lang Sige. Sana magkaimo man daw. Sige. Oh, sige. Oh. Oli. Oh. Oli, report niya ako dulong ta. Oh, sige na. Saktuhan na niyo. Magamon yan, di kuya. Kung may paman ka muna, di ko. Bahala ka na. Sige ka, imo lang na. Oh, sige na. Kaya na, doon na open ko Ano? Ma-open naman blaw. Sige. Oh, sige na. Tapusan na. Panamyaw na, panamyaw. Si Radyo, galing ka pamati na subong sa Bacolod, no? Oo. Sa katron ni ka DepEd supervisor na sa subong mo. Gani. Oo, si Radyo nagpamati sa aton kag Si Piskal ba? Jer? Si Piskal Maidog lang. Oh, kay Piskal ba? Doda may gabi gida. Oo, may gabi do. Si Ma'am Lini Ann Maido, amo din nga parol provision officer. National siyang kadis. Pamati, gina sila. Si William Prias. Oh, siya na. Padalang mo ba siya? Oh, si Hoto niya naguma ba? Naguma ka rin ugaman? Sige lang Iya. Si Maring George si Mabdina may gabi kay Subongman. Sa kay Mr. Rosie Diaz mandi sa Barangay Kaduwari kaya nagpamati gini sa aton. Gani. Si Toto George Ributon kag Subongman nagpamati sa aton. Si Toto Albic Poy Hinulan. Yes. Da pamati gini sa aton action director. Toto George inay basang ko kay pagkapmadaling Diaz kag Mr. Jonathan Diaz may gabi. Tama na atong sinimadulong nga report. Okay. Direkta sa siyudad sa Cadiz. Una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon, Roger Gutib nag-report. Sa Bacolod, Aksyon, Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Daghang salamat kid aksyon na Roger Gutib live report gikan sa Northern Negros. Ato sa nga kadi sa PNP Correction ng Police Report na aksyon Roger Gutib ginadulong man sa imo sa kalawan sa DTX 500 capsule sa imo sa nga pag Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon!
Ginatami ako nila sa nga may kabilang kay Manong Emil, kay Manang Nilida Lopez. Ara sa may Tabunan, Bago City. Padayon nga nagapaurok-urok si Manong Emil kay si Manang Nilida Lopez. Si Norman kag Morina Alvarado and family dira sa Barangay Panokoy nagapaurok-urok kid. May gabi may idol kagawad Action Eric. Keep safe. Hindi ko udi. Gasubaybay lang ko. Mga pulis, simple gid. Wala sang ipahambog, serbisyo, tama, kasinsiro, like you. Bao, tampad, in another words. Bao, puwerte, pagabidira sa kay Police Lieutenant, my good friend Arlene Torrendon, ang mapisan, nga head sang WCPD, sang Bacolod City Police Office. Sa tanan nga mga head section sang WCPD sa napulo ka mga police station, mayong gabi gidira sa inyo, giratamyo ka mo sa inyo nga chief nga si Police Lieutenant Arlene Torrendon. Ma'am, good evening da. Halong ka man ma'am sa COVID da. Ang gabi dira kay Sir Edwin Pinida sa New Jersey. Sa kay Mr. and Mrs. Armando Cabiles and family nagapaurok-urok gid pamati sa Action Night Patrol program no sa Canada. Sa kay Toto Samuel Castillo Armita dira sa Valladolid, mayong gabi lang sa Barangay Concepcion Talisay. Tamiya ko lang si John Ray, John Paul, Tita Nining, Kuoy, tanan nga Britanya family, alin kay Jing Britanya. Ang panamyaw nga nagapaurok-urok man sa aton sini nga pangaragat, no? Si Bon Ignacio Sara Carlota City, check attendance lang. Happy birthday kay sini Ida Bistar. No, sa kay Ida Bistar. Happy birthday halin kay Bernadette Lacson. Ang panamyaw sa kay Lala Gratuito mayong gabigid sa Barangay Robles na Castiliana. Ara si John Michael Himay, si Angel Ping Placido mayong gabigid sa Singapore, si Police Retired Colonel Placido Hintoleyo and the family mayong gabigid sa kay Marilo Trabilia Catinoy, sa kay Terry Simpron Yung sa Barangay Sumag, Purok Patima 1, Pamilya Malacaste sa Barangay Sumag, Tamya ka mo ni Harold Malacaste. Pamilya Castro Tarusan from Barangay Handumanan, solid funds, thank you and God bless. Alin kay Jenaline Castro, Jenny Sorgor and family may gabigid sa Hong Kong. Ara si Rakilina Lumawag, sa SMDI Shopping. Ara si Jerry Galvez or Jessery Galvez, Nig Marketing. Si Olive Prado Gargaritano nagapaurok-urok gid. Noel Magbanwa Lagos sa kay Fernando Lombre, si Totong Diamante, si Teya Diamante, Celestino Diamante, tanan sang Bonifacio Street, Silay City, gamonitor gidalin kay Fernando Lombre. Sa kay Arlo Babarano Malinaw, gamonitor gida. Kami ako lang akon bata nagasaot sa imo music si Rabi Isaya Jules ag Amon RN. Akon bana nga si Nathaniel. Halin kay Romy Bill si Rosa Hingko ang panamyaw. Ayos! Halin sa report ni Aksyon na Roger Gotib, si Tamon Forte may balos mang report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol!
Patrol Field Reports. Yari si Aksyon Tom Monforte sa report taming gabi bis kamin. Yes, Action Eric, maigid nga gabi sa atong matagpalamati subong man sa atong programa Action Night Patrol. Lima tanan ka mga persona, Action Eric, ang natigayon nga nagkaladakpan iya sang Sagay City PNP, mga wanted person, Action Eric, diri nga sa siyudad sa Sagay. Kaina, una ini Action Eric, Agosto 13, 2020, alas 8:30 sang aga sa Sitio Kabiguhan, Barangay Lopizayna, siyudad iya sang Sagay. Sa persona nga si suspitsado mo si Jomari Romo E. Ojero, 41 anyos, may asawa, kag-residente sang Asinda Mardi, Barangay Lopizayna, siyudad iya sang Sagay. Gin-operate ini siya sang operatiba iya sang Sagay City PNP sa pag-supervise naman iya ni Police Major Albert C. Sa pagpanguna iya ni Police Staff Sergeant Jess Arnado, warang PNCO, po sa kay Police Staff Sergeant TJ Villanueva, kaga ining warrant of arrest nga gin-issue ya sa suspiciado Action Eric, may criminal case number 04-4-7619 sa kaso naman iya sa pagbayalar o sa reckless imprudence resulting to damage to property. Kagin-issue naman ini gilagdaan Honorable Judge Alfredo Hilario, Judge sang NTCC Branch 1, nga nabase dira iya sa siyudad sang Bacolod, kag napitsan siya sa September 24, tuig 2004, kag nagrekomendar ang korte iya sa balor 7,000 ka pesos para iya sa iya temporaryo nga kahilwayan. Kag kay na Action Eric, ikaduwa nga persona nga ginserbihan sang warrant of arrest alas 9:55 sang aga sa may Barangay Vito, Sagay City. Paagi naman iya sa mga operatiba sang amogyapon nga mga kapulisan sa Sagay City PNP. Kag natigayong madakpan ining si Alex Brillantes Eriqueron, 42 anyos, may asawa, kag residente sang Purok Tuburan, Barangay Vito. Paagi naman sa warrant of arrest gigin service sa iya, kag ining warrant of arrest may criminal case number 8867 sa kaso naman ng illegal fishing sa under section 126 in relation to section 92 sa Republic Act 8550 with recommended bail nga 12,000 ka pesos para naman iya sa iya temporaryo nga kahilwayan. Kag ang ikatatlo nga persona Action Eric nga matigayo naman niya nga madakpan kaina sang aga pasado alas 10:22 sa may Barangay Bulanon. Kag natigaan ini nga maserbihan naman niya sing warrant of arrest ining suspiciado naman nga wanted person amo si Antonio Kilong E. Bacalso, 46 anyos, residente sa Purok Talisay, Barangay Bulanon. Kag ginoperate man siya sa gihapon sang mga operatiba sa dalom naman sa pag-supervise sa gihapon Police Major Albert C. Kag natiganin siyang madakpan ni Action Rex paagi naman sa warrant of arrest gin service sa iya. Kag ining warrant of arrest may criminal case number 8866 sa section 8 sa PD 449 o kung kilala nga bulang o kung tari-tari. Kag sa cockfighting as amended by section 1 PD 1602. Kag in-issue naman ini kilagdaan Honorable Judge Viena Marieta C. Cabusaw, presiding judge sang MTCC na base direya siyudad sa Sagay. Kag manapitsan ni siya sa Agosto 12, 2020, kag nagrekomenda naman ang korte sa iya sang 30,000 ka pesos para naman iya sa nagakaigo naman iya nga o kontemporaryo nga kahilwayan. Kag ang masunod nga mga personalidad Action Rex, mga wanted person sa may Barangay Bulanon sa gihapon, gin-operate ini siya kag naaresto naman niya si Reye Ilostrimo E. Patrata, lalaki, 25 anyos, may asawa, presidente sa Purok Bangkal, Barangay Bulanon, siyudad naman ni Sagay. Ikalima nga persona na wanted person mo si Glenn Villascencio E. Bergoles, 34 anyos, kag residente man sa inambitan nga doog. Kag paagi naman sa warrant of arrest service sa iya kung sa ila nga may criminal case number 86. Kag amo ini siya Action Eric nga mga persona tanan lima subong ara hunong sa may custodial facility sang Sagay City
PNP para naman iya sa nagakaigo nga disposition. Kaga tanyo lang aton sing maigid mo gabi ang aton raabyan sa may banwa sing Murcia wala gid gabsen sa pagpurok-urok sang programa Action Night Patrol. Pastor Danilo sa panta upod sa aton Malay. Kag maayo lang nga pagpamati kag maayo lang nga pagpaurok-urok dira. Di ka diri sila sa Sagay. Action Tamon 14 nag-report una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat gid Aksyon Tamon Forte ang balita police report na Aksyon Tamon Forte. Ginadulong si Sakarawan sang MyTC nagapakita para kamo sa antioxidant vitamin para sa mata. Ari ng MyTC ang karang vitamin C na mapatudan sa mga siyentipiko maayo balatian para sa mata. MyTC magabulig din sa mga blurred nga pananawan, katarakman o kon glaucoma. Para sa epektibong kombinasyon, tumarta MyTC parisi sang napinig sa Stonehaven and family sa kay Rebecca Macapagong Buenavista kag kay Madam Judith, Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposan family, happy listening. Sa kay Eggsy Camarles Esteves sa dira nga Mister mayroon dira nga pagpaurok-urok sa Makato Aklan nagamonitor sa aton si Melchor Tamado Jr. Kag sa Country Homes sa Barangay Estefanía si Lydia Sibulan, si Sofia, ang iya po, Samuel kag si Seiji Alib, alin kay King Alib. Si Eugene sa Pinichik attendance lang, nagapaurok-urok man. Alin sa report ni Aksyon Tamon Forte sa lawanta report ni Aksyon Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari si Aksyon Percival Villamor sa report first. May gabi, please come in. Mayong gabi, Aksyon Eric, kagsubong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Ang Bago City Police Station sa pagpamuno ni Police Major John Jewel Batusan, Chief of Police sang Bago City, upod ang alert team, nag-serve sang warrant of arrest sa Purok Malipayon, Barangay Sampinit, Bago City. Pinaagi sa warrant of arrest, gindakop diri ang isa ka persona nga ginkilala sa kay Role Guardia, Tito, 34 anyos, kag may asawa, kag isa inisya sang nagabaligya sang isda aksyon na Eric, kag pumuluyo sang Purok Malipayon, Barangay Sampinit, Bago City. Ang warrant of arrest ginpanaog sang aton korte nga may criminal case number 4718 kag inisya sa violation sang Section 5 Article 2 sang Republic Act 9165 sa pagkilala naton sang Dangerous Drug Act of 2002. Ini gin-issue ang warrant of arrest kag ginpirmahan ni Honorable Francis B. Guanzon, presiding judge sang RTC Branch 62, Bago City. Kag ini ang warrant of arrest, Action Eric, may bill may dated ini July 7, 2020 kag wala ini sang bill recommended. Kag ini ang subject karon ara sa custodial facility sang BGNP Bago City. Liton kita, Action Eric, sa syudad sang Lacarduta. So ginaayo kag ginapangabay sang pinalangga nga Mayor Honorable Dr. Rex Halandoon nga ang mga persona nga halin sa Bacolod magaagigid sa kada barangay kung diin sila magapuli kag magpalagbok dito agud tong mag-monitor sila sang aton be heard sa kada barangay. So kabigon ini ang isa ka persona nga halin sa Bacolod nga
POM o person under monitoring. So ginapangabay kag ginaayo sang aton official sang syudad sang La Carlota nga mag-coordinate gid kag magtuman sang executive order nga ginpapanaog sang aton city mayor sang syudad sang La Carlota. So nagpadayon kag padayon ang curfew sang mga pumuluyo diri sa syudad sang La Carlota, hilabi na gid sa pagbantay sang aton kapulisan halin sumugod sa alas 8 pakadto alas 4 sang hapon ang curfew. Ang curfew gina-maintinar ini siya hasta matapos ang ginatawag nga August 26. Kag ini siya ginapaayo nga magasunod sang executive order nga ginpanaog sang aton city mayor. So magakoordinar kita kag maagod tumalikawan ang ginatawag nga paglapta sa pandemic nga COVID-19. Amo ni ang aton nga nakuha nga mga balita gikan diri sa syudad sang La Carlota para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon Percival Villamor report sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kit aksyon na Percival Villamor sa mga report. Ang balita na si Percival Villamor, ginadulong siya sa kalawan sang Santon Plus Coffee Mix, swabing aroma, swabing ang timplada, kag swabing ang sabor, makabulig panubo siya sining kag kolesterol. Amo ini ang sekreto sa Santon Plus Coffee Mix. Imo ini sa malunggay, soya kag Santons, dako ang mabulig pagpanubo sang bad cholesterol. Na gamonitor gisato si Mr. Victor Habiliano, sila ni Babes Arroyo, si Manong John Bernasol, Lorna Niña, John Oliveros, Justin Pano Cesar, kakay Junior Basanyes, si Nunoy Manggubat sa Robilio Taxi gamonitor ma'am, pangako na amigo sa SPO4 Jake Montoya, may kabigid sa kay SPO4 Jake Montoya sang Bacolod City Police Office sa bilog niyang pamilya, mayo lang nga paurok-urok. Check attendance lang si Eugene Sapine. Tamya ko dira si Romeo Kalimutan sa La Carlota City. Sa area sa barangay Gimet, ginatamyaw ka ni Jessery Galvez. Dahil dira nga paurok-urok. Pagbalik sa Sulat Patrol, balik ang report ni Action dyan. Pagkatapos lang sa ito reportante ng mga pahibalo. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo.
nagapamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa itong mapalagat mga binira sa kay Marky Palier, sa kay Mark Lo, sa kay Onin Salinas, Eliezer Kadagat Kasibang, nagapaurok-urok man. Balikan ta si Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol! Field Reports! Aksyon John, sa balik na report, please come back. Aksyon serbihan sa isa naman ka alias Juan Tavares, ang isa ka 25 anyos nga lalaki ginkilala kay Rinaldo Ayuste, residente ang Purok Malipayon, Barangay 12, Surat sang Bacolod. Isa ang ginsabihan sang Juan Tavares dito sa area sang San Antonio, ang gihandumanan Surat sang Bacolod. Ining Juan Tavares ang ginserbe sang katapo sang warrant na PNCO section sang Police Station number 1. At ini ang may kangtanan sa paglapas sa Republic Act 9165, may criminal case number 1948-66-1, 1948-66-2, in-issue naman ni Honorable Judge Ana Celeste Bernada, presiding judge ng Regional Trial Court Branch 44, inigan na na piyatsa itong Hunyo 30, 2020. Samtang sa dugang pagig nga balita, aksyon na nagpanawagan dari ang pinakagrupo sa mga manunudlo sa probinsya sa Negros Occidental sa gobyerno na kung maimo i-postpone ang pagbukas ng klase sa mapot ng Agosto 28 pagod sa agin aligar resko nga dulot ang peligro pag inadulot mas ang COVID-19 pandemic. Sunod rin kay Dr. Gualberto Pingdahaw ng Association of Concerned Teachers sa Kunaak Negros, panahin nga nagasaka ang numero ng kasos ng COVID-19 sa probinsya sa Negros Occidental isan pa sa sunod sang Bacolod. Rason doon nga nakataas pa ng risko pinatubang sa mga manunod lakit man ang mga estudyante. According to kay Dahaw, bisan pa kung nagpili ang modular learning method, gihapon nagagwa ang mga manunod kapag panagtag sa mga modules, mga estudyante nga konsiderin mahimo sila ma-expose sa mga COVID-19 positive patients. Nalitagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz, wala sa patrol sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat dyan sa mga report. There you have it. Ang kapag-usay pamalagan sa Action at Patrol Program Webes nga edisyon. Liwat naman ini magatakop temporaryo. Balik ini buwas Friday night, last 10 to Tumarason siya. Ato sila patrol unit reporter sa action nga napalaga kami Action Tamon 40 Parcival Villamor, Roger Gotive, Action John Diaz, Action Papang Nixon Taho, mga piloto sa Patrol 2, Crosswind Patrol, News Center Action Dale Salazar, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, backup kay Security Guard Tanong Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action J.M. Baikin, Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Silan sang bago si Broadcast Engineer Edward Balico, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa alas sa mga station manager, Action na Magbanwa, Production Chief Director, Action Rex Cantong, ang inyong walagad ang Kurman Action at Patrol Program, Lunes Tubdob Sabado. Ako naman sa Action na Rick Magbanwa na kasaling adios. Amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat antes magtulog, magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog na kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,